Bistado! Nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo. Bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo. Bistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa. Kay bistado ka na! Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo aragan. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, tiunas ang pagbago, diri sa syudad sang paghihigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handon. Pasanungit sang syudad, ang iya at abilidad, galing mga kasimanwa. Ikaw at ako kay Juda pulot na, kay idol don kapulot. Ang pagservisyo, makasigurado, kay idol don kapulot. Ang problema sa droga, iya nga malutyo, kay idol don kapulot. Kadamak na korupsyon, iya nga tapuson, kay idol don kapulot. Ikaw kag ako sigurado may trabaho. Porsigido magserbisyo, tiunas ang pagbago, diri sa syudad sang paghihigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handon. Pasanungit sang syudad, ang iya at abilidad, galing mga kasimanwa. Ikaw at ako kay Juda pulot na, kay idol don kapulot. Bistado! Ang pagservisyo, makasigurado, kay idol don kapulot. Bistado! Problema sa droga, iya nga malutyo, kay idol don kapulot. Bistado! Kadamak na korupsyon, iya nga tapuson, kay idol don kapulot. Ikaw kag ako sigurado may trabaho. Bueno mga kabiran sa liwat, may aga naman sa inyo tanan-tanan. Good morning sa bilog nga Western Visayas. Porsigido Mayong agagit sa atong makauturan sa 180 ka mga barangay sining aton syudad sa pito tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandaluyong, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan sining aton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Takip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa Marabutan sining aton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga kabistado, mayong aga kag welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa paratuntunan. Bistado! Sa kinandan mga kabistado diri sa aton nga pagpangalagad, liwat kita nga magatalakay sa nga pila ka mga dragko nga mga issues, mga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international, mga mainit-init kang nagabalingaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan mangin kaupod man aton karon ang mga balita na kag information nagikan sa aton nga mga kabistadong reporters. May kang tanan sa ilang nga mga natipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Ngayon kaupo naton karon mga report kang informasyon nagikan na sa aton nga mga kabistadong reporters. Karon correspondent nagikan sa syudad sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz. Kita kay kabistadong Joshua Haka. Mga balita kag information nagikan naman sa Cadiz City, Negros Occidental, northern part of Negros Occidental. Ikaw po naton si kabistado Ruel Abilay. Mga balita man kag information nagikan sa Iloilo City Police Office. Mga pila ka mga balita sa nagkalain nga mga police stations. Kita kay kabistadong Bonnie Somblingo. Sakip na mga balita man kag information, investigative report, sakip na balita sa City Hall. Upuli kita kay kabistadong Aaron Rifoyo.
ako kay Juda Pulot. Samtang mga balita naman nagikan sa mga kabanwahanan Pulot, sa bilog nga probinsya sang Iloilo. pagserbisyo. Kakima sa aton Iloilo Provincial Capitol kung kita kay kabistadong Vincent Villano. Ang problema sa droga Kinandan po naton diri sa technical side aton digital platform architect. Kita kay kabistadong Richard Mereveles. nga tapuson. Ako naman ang inyo kabistado. Pulot, Bonsa News Center, kabistadong Karisma Alagao. sigurado may trabaho. Ang inyo kabistado, Idol John Alojado Kapulot. Ito magserbisyo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Ako, diri sa syudad. Diri sa aton nga pagpangalagan mga kabistado, today is Thursday, December 15. Uy, Mahandoan pa sa 15 gali subong December. Kurang akon pang amigo niya pare, niya birthday naman Manuel subong. ang mga pasiman Ano wa. ano apelyido ni Manuel? Siya niya si Do, Dapulot, Manuel Do. ang pagnyapag. Manuel Do. Sigurado ay Birthday gali subong ni Manuel Do gid man no. Yung iban kapon pagurot. droga. Yung iban subong man ah. Subong iman niya adlaw ya pizza 15. Pulot, Sa mga nagabaton sang sweldo 15-30 mga kabistado. iya nga tapuson. Di inog sweldo gid subong pizza 15 mga kabistado. Oh, di Ako sigurado. so baton naman kita sang sweldo mga kabistado ha. Porsigido Laban-laban si Mrs. ni tiba-tiba naman. diri sa Na kung ginahatag ni Mr. sa kay Mrs. ma. Pero kung wala sang may ginahatag si Mr. kay Mrs. sa laban-laban, sa gabot sa balay ni Mr. hubog pablaw. Anong isang syudad. Disgrasya gid si Mr. Kasi kung maglukdob la sang kaldero nga wala kanon. Ngayo pagabot mo wala. Ako kay Juda Isa Pulot. mayara nga pagabot ya tos balaya mga cake pa sa kay way kuno pagkaon sa ilang kaldero. Porsigido Tapusan mo masasamay ginahatag nga kuan nga sweldo sa kay misis siya. sang pag-iigod ma. Mga cake pa kon wala sang unod ang kaldero. Ikaw kay isa nga asawa ga kuan Atong naga mga init ulo. anong Ang isang kaldero ginapalukdo sa kwan siya nga bana nga wala unod. Gusto magkaon na rin kaldero lukdo ha. ikaw ako pulot. Hay. Sabi nyo lang ha. Juda Pulot. Okay, sa mga mister da, pag was gani nga may sweldo, yatag na diretso kay misis. Idol Yara John. ko nakita nga daw nag-viral sa Facebook. Problema sa droga. Mga tinaw ya ginaswelduhan niya. Idol Ay, John. nainit-init ulo ya kaya mga asawa vlog reklamo to siya nga. Tatlong Kaya iyak. madam, Puson kay yan nagsweldo nagibang kamo. Pulot. Kambal dayon ng madam niya di oo nagsweldo na. Sigurado Ang may madam nga kulang ang ginhatag sa amon. Di bala swildon mister mo ni mo to. Iyon na sa Ang sabat mga kabistado niya, oo mo na swildon mister mo. Hindi nga kulang to madam ha. panahon Galing na kay ginabakal gali nila ya sang biti-biti whiskey. puput kita. Ginabakal sang whiskey kag ginabakal sumsuman. Pasanong isang Yang isumiter sa kay misis gamay na lang. iya at Di na init-init ulo sang madam. Kay tungod nga mo na pirmi ginareklamo mong ti simpre asawa man siya. Ginareklamo pirmi sang asawa siya mga asawa sang mga ginawo ya nga muna. Ati man kada sweldo nyari sweldo mo nya tapos nyari ang nagbakal sa sangkwan sang nasa droga. nagbakal sa sang inang biti-biti whiskey bla. Pulot. Pagkatapos kadahatag ya sweldo Iyak. hataga niya dayon sang paaman nga whiskey pagkatapos may ara nga duga nga kwarta nga pang sumsuman. Ako sigurado. Sila niya wari whiskey mo, nyari pang pulutan mo, yang bilog ng asweldo hatag mo na kay misis sa mandam ka lang may buhin pa na. Ang pag-iigod. Lumayo man nga mga amo kag ama magamo sina no? O Ating hindi bla? Ang sweldo pagabot sa sweldo mabakal sang whiskey ang mga empleyado. bisyo. Iyon na sa Pang kuan ko mong pang bulong sa kapoy. pag-iigod ma. Ginimo ya kanang umpra na lang sa sang whiskey kag kada sweldo. Puput Ah? kita sa ating May paaman nga kwan, may paaman nga whiskey ng ilang nga kwan, nga mga obrador, mga obreros. At may paaman pa nga pang sumsuman, no? May kwarta pa nga duga nga pamakal sang pulutan. Kaya kita mo na mga amo nga mga kampyon. Para nga concern bla sa ilang asawa bla. Pagpagserbisyo. Bang sa dayon nga sila nga araw, Ay idol. sweldo mo na ubos mo na hatag kay misis ha. Ang
Di na pagbuhini kay para na kay misis. Wari imo pang kwano, ari imo pang whiskey, ari whiskey mo. Wari naman pang pulutan mo. Ay, birte. Lipay man mga kwan mo, mga obriros, mga obrador. Oras na to mga kabistado, nagkalabo rin kita sa 47 minutos na nakaliga sa alas 11. So, birthday Manuel Subong, 15 days. Ilan lang kadlaw na bili, no? Siyam na lang. 9 days more to go before Christmas. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, siyam. 9 days more to go before Christmas. In advance, Merry Christmas sa inyo, tanan-tanan. Kahapon may Pasko, kuya, halin sa Surebase Marketing. Ang distributor mga kabistado sang Vitalangs capsule. Ang sang distributor man sang ng Bravo Food Supplement Capsule for Men. At the same time, distributor mga kabistado sang Ever Young Capsule. Ang Surebase Marketing. Ang distributor na sang Every Young Capsule. Ang distributor sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Ang distributor man sang Vitalangs Capsule. Kompleto na nino. Gani sa ato sini nga mga tagparamati sa ato mga kauturan, ha? Manbay ka mo. Sa mga gusto da nga magbakal sang Every Young Capsule, sang Bravo Food Supplement Capsule for Men, kag sang Vitalangs Capsule. Ara ikatuin nyo pangitaan yung Surebase Marketing ay kaya mo ning manog deliver sa inyo ka manudulong sa inyo sang Ever Young Capsule, Vitalangs Capsule kag sang Bravo Food Supplement Capsule for Men mga kabistado. Hindi ba? Bistado! Ayos. Damo sa mga bakal sang Ever Young Capsule ga durugok sila to sa may sa Masukuro Drugstore. Ang Sukuro Drugstore mate ko na ubusan na to ubusan stocks ko no sa Ever Young Capsule. Ubusan ko no sila stocks sang Ever Young Capsule. Yung halos kalabanan na bito ang ilang bakal why na sila gabakal tingi nga sila nga tag isak bilog duwa ka bilog nga kapsula. Kundi gabakal na lang isa ka botilya. Kaya isa ka botilya mga kabistado ti isa ka botilya ni 15 lang bilog unod yan ni. Mag 15 ka bilog ang unod ya. Mga kabistado mga 14.50 malang ang iya sininga SRP. So ang baligyan ay sini is isa ka botilya is only 217 pesos and 217 pesos and 50 centavos. Masyadok barato. 220 ako nang bili pang kabilugan. 220 lang budget mo sus Moriones tigara po ni Santissima. Kagamay-gamay nga klase ka. Hindi blas kagamay-gamay nga budget para sa isak botilya. Kaya mo na nga kadasig mo ubos ang binutilya sang Ever Young Capsule. Manami sinidire kay why ka bala naga-usik sang kwarta mo kung magbakal ka sang Ever Young Capsule. Masigurado gid nimo nga once nga magbakal ka sang Ever Young Capsule mga kabistado, masiguro nimo bala nga inang ang imo ginabakal bla way usik imo kwarta bla nagakadto gid sa imo sini nga ikaayong lawas. Ihamak nga puwerte ka kampiyon sang epekto sang Ever Young Capsule sa aton nga lawas mga kabistado kay nga kompleto mo nagapapagsik sa lawas, nagapabakod sang immune system, nagabulig padula sang aton nga diabetes bangod ginakontrol ang ato sini nga blood sugar level, ginabalik sa normal ang aton nga blood sugar level, nagapadula mga kabistado sang problema naton sa hypertension o kung sing natawag naton nga high blood, ang stroke, nga mo ni siya ang masyado ka nangambal pa nila traidor kuno nga balatian, no? Traidor nga balatian amo ang high blood o kon ang stroke o kon ginatawag naton mga kabistado nga hypertension. Nga amo ni ang ngalan sang balatian nga iniman. Nga gintawag nila niya nga stroke, gintawag nila niya nga high blood, gintawag nila niya nga hypertension. Dapat sini nga tawag siyang balatian iya. Dapat ang tawag niya sini Hieronimo. Dapat ngalan sang kwan sang balatian nga ini. Kaya ang panawag nila sini hindi bala traidor nga balatian. Dapat hindi Hieronimo nga balatian.
makasigurado kay Yeah, seriously speaking, mga kabistado, traidor nga balatian ining high blood, no? Kung tawag naton nga hypertension. Nga stroke ikaw, disgrasya pa. Lantawan nyo bala kung ano natabo sa kay Jovet Baldivino. No? Si Jovet Baldivino, mga kabistado, 29 plang edad ya. Inatake sa sang hypertension, mga kabistado, gin high blood, gin stroke, no? Tapos nagkakumatos. Pagkakumatos niya, in x-ray, nakita dito siya sa CT scan, nakita ang iya sininga utok nga may nagbilog, mga kabistado, nga mga dugo. Which is amo ato ang nakakos ang iya sininga kamatayon bagod kay wala na sa may nagsulod nga oxygen sa iya nga utok. Kung mga kabistado nga nagclog na ang dugo nga mala sa iya sininga utok, mga kabistado, nga bilog. So ay nakasulod ang oxygen, amo ning kabangdanan sa iya sininga kamatayon. Amo ni siya ang matabo sa aton once nga ang aton sininga lawas, hindi siya hindi siya ginatawag naton na healthy, mga kabistado. Hindi ba? So muna nga gina-introduce ko gini sa inyo pirmi ang Iberian capsule nga ini kay makabulig ini sa pagpadula sa aton sininga hypertension, nabalik sa normal ang aton sininga dugo para nga magapabilin kita nga healthy, mga kabistado. Isa sa mga makabulig kag isa sa mabulig sang aton sininga Iberian capsule, mga kabistado. Ay pinaka-the best sini kay pinabulong ya kag ginapaayo ya ang mga nagkalaguba naton nga cell. Ang aton sininga cell, mga kabistado, ginabulong yan ni mga nagkalaguba nga mga cell naton. So matabo sila. Ginahimo ya nga silingon body repair or ginatawag naton nga kanang cell regeneration, mga kabistado. Ano ko lagi tawag sa nga Everyoung. Tungod kay edad talang ang nagatigulang pero ang aton nga lawas Everyoung. Okay? So ala, sige. Sa mga nagabakal dira sa Masukuro drugstore, hulatan nyo lang. Ay wala pa madeliveran ko, no. Liga to doon, nag-order naman tong taga Sukuro drugstore. Nag-order naman. Labi, bebe. Padalakin man abi di sang Iberian capsule, kinaubos na. So ko lang to nagpa-deliver sang isa ka box. Ubos na. Sige lang. Tugangan tara padulungan da. Ayos. Sa ato sini nga pagpangalagan, may kabistado sa iban panaton nga mga balita kag information. Dili na kita sa aton karon nga mga dalagko na nga mga balita kag information. Pagkatalakayon diri sa aton nga pagpangalagad, una gid aton sini nga mga headlines, mga kabistado, baw puwerte ka ano naman ni natabo do sa may area sang do dugay ni daw. Bistado. Actually daw kadugay na ni katama, mga kabistado, nga nagpahimunong inakag daw naglinong ang area sang waterfront. Bistado! Ilabi na gid ang barangay Monica Blumintrit, mga kabistado. Bistado! Daw kuha naman inadira. Daw nagpahuway naman inadira. Daw naglinong. Daw nagtawhay na inadira. Sang time. Bistado! Sang time ni Tatay Digong Duterte, mga kabistado. Daw nagtawhay na inadira mo. Bistado! Naglinong na inadira nga subong daw. Bistado! Nagamat-amat naman at balik ang kabaris sa mga tao da sa masulod sang area sang waterfront tao. Bistado! Kagabi, mga alas 11 pasado kagabi. Bistado! Naglanog ang rinagamak-gamak sa mga palupok, mga kabistado. Bistado! Pinagrinagamak ang palupok sang kagabi dira sa may area sang Bistado! Plaza mismo kon gym. Bistado! Sa gym mismo, mga kabistado, sang barangay Monica Blumintrit City proper. Bistado! Okay, ang report kag informasyon. Bistado! Nga ang mga naga-duty nga tanol kuno gakuob mo. Bistado! Gakuloob sila kay mako mo gari nagamak ang ang lupok sang pusel. Bistado! Nagtawag sang police assistance pag tawag. Bistado! Responder ang aton nga mga pulis. Bistado! Nag-apas pagid si Police Major Sheila May Sangrines. Bistado! Nag-apas pagid ang City Director si Police Colonel inang Leo Batiles. Bistado! Kaging katuan ng area, mga kabistado. SOS! Bistado! Pag-abot dito, 4 kabilog sa lakyan ang ulun sa tanan, may mga buho agi sang Bistado! Bala, mga kabistado, sang armas kag may mga nagkalakita kag may mga napunutan nga mga basiyo sang pusya sang armas. Bistado!
Ang ginimo sa aton nga mga pulis, ginaisip na rin nila kung plakbilog tong mga Pistado! plakbilog basyo nga nakita. Pistado! Pero kung siling abing nabalaan kung sino ang mga suspekto, sinong subjekto, sinong pinalupok to, waay. Pistado! Ti ako nagapati, kag kita nagapati mga kabistado. Pistado! Nga inang lugar nga ina, no? May ara ina dira sang CCTV kamera. Pistado! May CCTV gani ang balay ni Bunjing Espinosa da sa una. Pistado! Ni former barangay kapitan anang Kit Dabing Espinosa da may mga CCTV gani ng balay da sa una. Pistado! Araw-araw pa nga wala sang CCTV ang aton nga gym. Pistado! Araw-araw pa nga wala sang CCTV dras pilas pa pila ka mga palibot sa mga pamalay dira sa area. Pistado! Araw-araw na. Pistado! O hindi bla, tiway di kasunod sa pinsar sa aton nga mga pulis nga magpulo pang usisa ka magpulo pamangkot. Pistado! Kon sino ang may CCTV nga mga balay das palibot. Pistado! Kay man sang kagabi mga kabistado, Pistado! nagrinagamak ang pusil, ang lupok sang pusil. Pistado! Di ang mga tanod gani kuno naghinapa mong Pistado! base diri sa spot report sang ato sini nga mga pulis mga kabistado. Pistado! Nagapakita diri nga sa ila sining spot report nagahambal diri. Pistado! Ariyo sa spot report sa ato sini nga mga pulis ari nakabutang diri. Pistado! Sini nga on or about 11 PM Pistado! sa cover gym sang barangay Monica Blumentritt, Iloilo City. Pistado! Ang mga nagkalabiktima dire amo ang mga salakyan nga ginapanag-iyahan. Pistado! Nanday Freddy Espinosa Jr. ining ining salakyan nga ining ginapanag-iyahan ni or nga ginadala ni Freddy Espinosa Jr. Pistado! Pero ang tag-iyagid sini sang amo nga salakyan Pistado! amo si prosecutor ng fiscal. Pistado! Si attorney Espinosa. Pistado! Mga kabistado. Pistado! Tapos may ara pagid nga isa ka salakyan nga ginapanagyan ni Felmore Espinosa kagang isa pagid iya ni Lovely Obligasyon. Pistado! Amo ni nga mga salakyan, 4 kabilog nga mga salakyan mga kabistado ang pinangratrat mong. Pistado! Dono diri sa informasyon, no? Nga kuno si Barangay Tanod Armida Hautiya, no? Atinado ang nagapulupungko kuno sa may entrance sang ila sini nga gym. Pistado! Sang hinali lang nakabati sa sang sunod-sunod nga mga lupok. Pistado! Halin kuno sa madulom nga porsyon sang dalan malapit tira sa may kilid sang gym. Pistado! Gilayon man ini siya nga nag-cover. Pistado! Nagduko ka naghapa. Pistado! Daw paryos plus ang pagsaka sang una sang SWAT sa kwan. Pistado! Sang SWAT sa ganinyo sa Action Radio sang una plus ang atok mito. Pistado! Nga pamangkot si Bulfab na to. Nga nagano ka mo? Siniya nagpalagyok mi. Nagdalagan. Pistado! Naghapa. Gali kay nag-cover. Pistado! Mga kabistado. So pagkatapos sang mabatian niyang lupok ng ini nga sige-sige. Pistado! Ini siyang nag-cover kag nagtawag kuno sang police assistance. Pistado! So bangod sini ang mga pulis kag ang investigador, ang mga mobile patrol kag ang lakip na ang taga SWAT, no? Taga kunang akon pa nga kilala. Pistado! Hindi ko naman samigo subong kay manti tangkulukoy man. Pistado! Panawagi sini sang SWAT sang una, special weapon and ganitong panawag sini man? Pistado! Special weapon and kundi special weapon and tactics ng SWAT, no? Pistado! Kaya panawag special bihon and tinapay. Hindi, special hipon and tactics kali. Pistado! Ang kilala kong kwan ang panawag sang una sang akon nga kilala nga sang una amigo ko subong tangkulukoy na. Pistado! Special hipon and tactics. Pistado! Nag-upon man kuno ang special weapon and tactics mga kabistado ka magkanto to ka mag-imbestigar. Pistado! Pagabot nila dito, 4 ka mga salakyan. Una, isa ka pula kolor nga Toyota Rush mga kabistado nga may plate number Foxtrot Alpha Eco
8929 nga ginapanagyahan ni Lovely Obligasyon. Pistado! Ikaduha, isa ka itom nga Chevrolet nga sedan o kon auto, no? Nga may plate number Foxtrot Alpha Delta 1825 nga ginapanagyahan ni Prosecutor Maria Monica Espinosa, mga kabistado. Pistado! No? Apang ginagamit ini sang iya kuno nga utod nga si Freddy Espinosa Jr. Pistado! Kamo ni. Ikatatlo, ang puti nga Mitsubishi nga Montero Sports nga may plate number Foxtrot Alpha Alpha 8211. Kagang isa pagid, mga kabistado, nga puti nga Honda CR-V nga may plate number AMA o kon Alpha Mama Alpha 9612. Tanan ini ginapanagyan ni Felmore Espinosa. Pistado! Nagaparking ini sa may amo nga gym. Sag nakatilaw ini sa mga inang damages sa agi sang bala. Pistado! Nga halin o nakaigo ini halin sa ginpalupok sang wala pagid makilala kung sino nga mga tawo. Pistado! Nga subong ginapangita pagid ka ginahibalo sa ato sini nga mga pulis kung sino ini mga kabistado ang nahinambitan nga ang kung sino ini ang nagpalupok. Pistado! Kita nyo gila kung ano. Pistado! That's why mga kabistado nga subong amo nang gusto naton follow upon, no? Kung bala may ara na sang inisyal nga investigation ng aton nga mga pulis. Pistado! Mas especially nga aton sini nga Iloilo City Police Office 1 or Police Station 1 sa pagpamuno ni Police Major Shalami Sangrines, mga kabisado. Pistado! Kay daw nagbalik naman ang daw kwanaw. Daw nagpasikat na maliwat ang aton nga mga Pistado! daw nagpasikat na maliwat ang mga tao dira subong sa kwanaw sa Pistado! inang Barangay Monica Blumentritt City proper raw. Pistado! Sugod lang sa naguntat na kay nagtapos ng term ni President Rodrigo Duterte. Pistado! Sang time ni Tatay Digong ara pa na siya dira, mga kabistado. Pistado! Nga nagapungko pa si Tatay Digong. Pistado! Wala tinimok-timok ang Barangay Monica Blumentritt, ilabi na gid ang mga area sang waterfront. Pistado! Wala na da tinimok-timok, pwerte na da katawhay. Pistado! Daw halos tanan nga mga tawo dahil labi na gid ang mga sunoy da gapranago gahiripos. Pistado! Mga adiktos da nagaprahimunong. Pistado! Subong nga matamat man slagwaho. Pistado! Por iso, mga kabistado. Pistado! Isan maghambal pa kamo nga sa kabastos baba to si President Rodrigo Duterte pero Pistado! por iso nakabatyag idya sang katahap ang tao during that time sa kay Tatay Digong. Pistado! Nga nahadlok sila yung magpasaway kay man nga may ngipon ang kamot or may ngipon ang kasuguan nga ginapaimplementar ni Tatay Digong. Pistado! May ara saya sang ginatawag naton nga kamay na bakal. Pistado! O ginatawag naton nga kuko ng agila. Pistado! Amo na kun nga ang aton sini nga Pistado! ang aton sini nga pungsod sang una sang si Tatay Digong ang nagapungko. Pistado! Bisan matuod nga nagabaha ang dugo. Pistado! Pero dugo ini sang mga salawayon sa aton sa syudad. Pistado! Which is kinahanglanon tanagidman nga dapat amo gidman nga klase sang panggobyerno. Pistado! Kay kun paagyan talang sa mga kasubong sini nga durudakpon prisuhon pagkatapos dugay-dugay magkagwa naman. Pistado! Amo kag amo lang gyapon ni ang dangatan sang aton sini nga pungsod. Amo kag amo lang gyapon ni ang dangatan sang aton sini nga pangabuhi, ilabi na gid ang problema ta sa peace and order situation sa ato sini nga pungsod, mga kabistado. Pistado! O hindi bala? Pistado! That's why nagpagawa sang statement si President Rodrigo Duterte subong Pistado! ambal Tatay Digong, former President Tatay Digong. Pistado! Ang ambarya sila nga nagakasubo ako sila sang sitwasyon subong sang Pilipinas. Pistado! Niya nagamat-amat na maliwat balik sila niya ang mga sindikato sa illegal nga droga. Pistado! Nano nagamat-amat kundi nagbalalik na gid man niya. Pistado! Damo na adik, damo na maliwat sang mga drug addict kag sa mga drug pusher. Pistado! Rekomendasyon sang akon amigo kagabi kundi nagbasketball kami upod sa 97 feet. Pistado! 97 feet ball club bala, mga kabistado, no? Pistado! Mayong gagali or mayong udto sa tanan-tanan naton nga mga grupo. Pistado! Sang 97 feet ball club, nagbasketball kami kagabi. Pistado! Dira sa may kuanang no?
upod ang kuan halos kilabanan tong mga kaupdanan ko puro tanan tong mga kabataan ka mga Chinese Bistado! businessmen diri sa syudad sa Iloilo mga kabistado. Bistado! Kay inistorya sila mo. Siling nila sila ko sita ga rekomendasyon sing isa gani to yang amigo ko. Bistado! Ang ambarya sila niya sang una nga time sila niya ang sala lang to sa kay Tatay Digong kay Bistado! daw may ara nga mga inosente nga mga nagkalaigo sang EJK o kon inang ginatawag naton nga Bistado! ano sila gani no inang EJK inang extrajudicial killings no do mo na no Bistado! extrajudicial killing mga kabistado Bistado! no sila niya may ato to iban nga mga kwan kuno nga mga basi nga ginapatihan Bistado! nga mga inosente nga nadalasdas kag naigo sang extrajudicial killings mga kabistado Bistado! no pero sila niya kun ako sila niya rekomendasyon ko Bistado! nagmanufacture nang sila nga ngato sila nga gobyerno sang kwan sang Shabu Bistado! pagkatapos sila binutangan lang kahilo dayon no yati kun way kaya kun hindi ka man niya adik hindi ka man niya mapatay Bistado! di kun adik ka kun ipatay kay bura ka lang tao tayo sino magamit sang Shabu Bistado! kay man ang iya nga rason siling ko galing siling ko pare perti na grabe na nga kwan nga Bistado! violation no nga pa sa pag kwado dumayara sina nga kaso nga inang Bistado! pagkwan bla ginhiluan mo perti kuno kadako nga kaso na ginahiluan mo ang tawo Bistado! o hindi ba no siling niya pare siling niya tikon hindi ka adik hindi ka man niya magkwan Bistado! hindi ka man niya maghigop Shabu hindi ka man niya mapatay kundi ka adik Bistado! di ko na adik kay mo ya kag may ara nang gagakalatumba lang gagalabulura lang baba nila Bistado! kag ang balita na permi gina-report mo permi sila niya idol John Bistado! ginabalita mo nga isa naman katao ang nagbura ang baba sa report nga ni siya ang napatay bangod kay nagsuyop sang Shabu Bistado! mabalitaan lang ni sila niya sa bilog nga Pilipinas mga 4-5 tubtob pulo katao nga nagturog karatumba bangod kay naghigop sang Shabu Bistado! ilaban-laban mi isak bilog when sa may matandog Shabu mong Bistado! di kun wala na sa may magtandog sang Shabu ang buot silingon untat na ang negosyo sang mga drug pusher kag sang mga drug dealers Bistado! kag sang mga kwani sang mga drug laboratories Bistado! untat gid man nga kung wala na sa may nagabakal sina paano sa karo magnegosyo kay wala sa may nagabakal Bistado! amo na ginasiling bala nga kung may demand sa tawo no damo sang negosyo Bistado! daog ang negosyo kung may demand sa tawo Bistado! pero kung wala sang bakal kag wala sa may nagabakal nga abi ano kay mo buang kay mo yang mabaligya ka pa sinabala mo naging ngaway sa may nagabakal Bistado! o hindi bala kung sa bagay may punto man siya pro galing ti Bistado! hindi man pwede kusaran ganin nila sa Tatay Digong to sa International Court Bistado! sa ginatawag nga inang extrajudicial killing Bistado! ayan pa inang hiluan mong tawo Bistado! siling kuti siling niya hindi lang pagakuon sa gobyerno Bistado! mahipos lang ang gobyerno hindi lang pagakuon nga sila nagbutang hilo Bistado! doon no kung kay isa makapaminsar ka nga Bistado! daway naging solusyon ini ang problema mga kabistado sang grabe nga pag lapta sang illegal nga druga diri sa aton sa pungsod. Bistado! Kisa do ka paminsan katuod no nga moy guro mapamanufacturya kita ma-manufactured kita guro sang Shabu nga butangan sang butangan sang hilo ay. Bistado! No? Pagkatapos kundi why na sa may magamit sang Shabu ang iban sila nga mga adik, masaylo naman sila sa pills. Bistado! Di ko naman yung factured na makitiruat sang pills kag butang yapon hilo, lang tawon ta. Bistado! Pagambal na yung marijuana na lang ta. Bistado! Marijuana butangan yapon hilo. Bistado! Lang tawon tabi. Bistado! Masakit man yung klase ka mga tinaga ang hiluan mong tao pero kung imo lang tawon, mga kabistado, hindi maguluntat ining mga drug pushers nga ini kag mga drug personalities nga ini. Bistado! Nga magbaligya sa illegal nga droga mintras nga may mga adik. Bistado! So dapat ang unahon naton kung ako ya mga kabistado ang Bistado! pasugtan gid kung ako lang gid ya abi ang inyo nga pamangkuton kung anong plano ko para madula ang illegal drugs. Bistado! Hindi ya kay bisan pabayan mo pa ang Shabu Laboratory ang lain kay ang gina-raid sang aton nga mga pulis ginapangdakop sang aton nga mga pulis. Ang mga Shabu Laboratory ginaatake, ginapag-confiscate ang mga
tinulada nga mga shabu gina-confiscate naton, tapos ang ibanda dumati ko na recycle pa. Bistado! Mga kabistado, pero kung pabayaan mo sila nga magsagi sila sang himo sang shabu, Bistado! tuhin nyo da nga manufacture sang shabu. Bistado! Ang aton nga konsentrahan dapat ang mga drug addict. Bistado! Dapat diri kita pauntaton tanan-tanan gamit ang mga drug addict. Bistado! Nga dapat wala na sang may maggamit sang shabu, wala na sang may maggamit sang illegal drug. Bistado! Pag once nga wala na sang may maggamit, bisan pila pa na kabarko ang himuon nila nga shabu, Bistado! hindi gina mapuslan man nga wala na sang may nagagamit. Bistado! O hindi bala? Diin nila nadalon. Ano na, ubuson na kihigop. Sila higop yung manufacturer amo na hipahigupon tay. Bistado! Kaya kay para nga daw galutaw sa heaven. Bistado! Daw galutaw sa sangin, daw lapaw pa sa eroplano, maglupad siya. Bistado! Mga tunto nila ni. Bistado! O hindi bala? Na mo na ambal sa konmigo to. Bistado! Pag kami basketball gabi sa grupo sang Bistado! mga kwan to, mga upod ko to, puro tanan to mga kwan, mga Chinese businessmen, mga kabistado. Bistado! Nag-upod ko to nga nag-basketball to sa grupo sang 97 Football Club. Bistado! Mga kabistado. Bistado! Diba? So, amo na siya. Bistado! So, istoryahan tana karon may kabistado diri sa aton nga pagpangalagay kuhaon nato ng follow-up report. Bistado! Kung sino naman ning katunto nga klasik tawo na sa may area sang barangay Monica Blumentritt City proper. Bistado! Nga nagpinalupo kagabi pinangranda diya sang tiro ang mga salakyan nga nagaparking sa gym. Bistado! Di hamak 4 kabilog nga mga salakyan nga nagaparking sa gym. Bistado! Ang naglulusot mga kabistadong kristal kalawasdak ang kristal. Bistado! Bangod kay pinangtiro sang sining tawo nga ini. Bistado! Ambot ano ang iya plano kag anong motibo ya nga pinalukpa niya ni pinatiro yan ang gusto ya. Bistado! Anong gusto ya hindi magparking dira sa gym ang mga salakyan? Bistado! Kay nga ang mga nagaparking sa gym amo lang tong pinangwasdak yo. Bistado! Pwerte ko no hapa sang kuan mong sang barangay tanod mo. Bistado! Hindi mo maghapa nga nagasinagana ang lupok. Bistado! Ano ang iya motibo? Anong iya plano kag anong motibo ya nga nagpinalupok to siya gabi? Bistado! Why pa man gani Christmas, wala pa man gani New Year, nagpinalupok na sa abanse? Bistado! Mga kabistado? Bistado! Istoryahan ta na karon diri sa ato sila nga pangalaga day. Bistado! Samtang sa iban panaton nga mga balita kag information sa iban panaton nga mga issues nga aton na pagatalakayon subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad mga kabistado. Bistado! Istoryahan ta ang aton karon nga Bistado! pinaka-controversial nga 680 million worth of project sang ungka flyover. Bistado! Ano na subong ang latest sang ungka flyover? Bistado! Hindi gid naton ini pagluatan kag hindi naton ipaguntatan. Bistado! Mintras mga kabistado nga sa gihapon nagapabilin nga wala ini mahatagan sang kasulbaran. Bistado! May nagkadto nagali nga mga third party engineers. Bistado! Ining mga third party engineers nga ini Bistado! ang gin-report nga halin ini sila sa mga Maynila, no? Mga Tagalog to eh. Bistado! Itong mga third party engineers na ito, Bistado! nanggaling po ito ng Maynila. Bistado! Galing po sa central office, pinadala daw po sila Bistado! ni DPWH Secretary Manny Bunuan. Bistado! Pinadala daw sila dito sa Iloilo upang mag-inspeksyon. Bistado! Ngayon, pagkatapos nilang inspeksyonin ito, Bistado! ang sabi po, ay kukuha daw sila ng mga sample at saka gagawin nila ang Bistado! pangalawang investigation lalo na po sa soil testing. Bistado! Itong soil testing ang kanilang susuriin daw nila ulit ito. Bistado! Ano gagawin nila? Maglulubong sila ulit ng tubo. Bistado! Maglulubong. Bistado! Mga kabistado. Bistado! Pero yung kanilang
mag-start daw sila ng investigation sa January 2023 pa. Bistado! Pero nandito na sila ngayon sa Iloilo. Bistado! Ang gagawin nila, no? Dahil nandito na sila sa Iloilo, Bistado! magjaming-jaming muna, no? Pupunta sila muna sa Smallville, mag-inom-inom, kukuha ng chicks, Bistado! magbabalbal ng chicks. Bistado! Itong mga Bistado! mga ay, sus Muriones, tigira po ni Santisimaw. Bistado! Kunang akon pa kanta, kunang kanta pa sa amigo ko. Ay, ng kurason. Bistado! Mas naka solidad. Bistado! Itong mga ano pa daw sila dito? Yung nakuha nating information Bistado! na itong mga third-party engineers na pinapunta po dito sa Iloilo, galing po daw ito sa central office ng DPWH. Bistado! Pinadala daw ito ni Secretary, Secretary Inang Bani Bunuan. Bistado! Tapos mag-i-investigate daw sila dito. Bistado! Pero sa 2023 pa sila mag-investigate. Bistado! Sa January kasi ngayon dito sa Iloilo, Bistado! lalo na po ngayong December, Bistado! holiday peak hours daw Kaya po holiday, baka Bistado! daw matraffic dito sa Iloilo pag sila. Bistado! Mag-investigate sila doon, pumunta sila doon sa sa Ungka flyover at mag-investigate. Bistado! Inspeksyon. Bistado! So baka daw makakreate ng heavy traffic ang sakayo di kakak nyo Bistado! Matagal-tagal na. Bistado! Mga almost ilang taon na iyon ang naeksperiensyahan ng ating mga mamamayan dito sa Iloilo. Bistado! Yung heavy traffic na mga yudikakak kamo. Bistado! Matagal na yun nangyayari yung heavy traffic. Bistado! Hindi tapos sabihin nyo baka magkaroon ng heavy traffic na magpunta sila doon at saka mag-inspeksyon. Bistado! Ay, tangnan yung Bistado! pisting yawa mo kruma. Bistado! Muriones di po ni sa timano lang kamo di. Bistado! Magastos ang kwarta sa kaban sang gobyerno sa sulod sang 15 dias. Nga ari kamo diri sa Ari kamo diri sa Iloilo para Bistado! Malibot-libot sa Smallville, mangita checks, maghanot. Bistado! Mga yudikaka, kamo nga mga di patula, kamo plariho lang kamo tanan-tanan. Bistado! Pero pinanghakwat mo pinanglampo sa taludtol sa mga taga DPWH Region 6 ay. Bistado! Pero ang hambal kag informasyon mga kabistado nga ini kuno ang ila sini nga investigasyon. Bistado! Kag ila nga inspeksyon nga pagahiwaton diri sa aton. Bistado! Sa may Ongka flyover sining third party engineers nga ini nga halin sa Metro Manila. Bistado! Ang ila kuno nga investigasyon kag resulta suno sa informasyon. Bistado! Ila ni kuno nga i-report direktaya sa kay sa kay DPWH Secretary Mani Bunuan. Bistado! Dito kuno nila niya ipadala direkta sa malipot nga sugilanon. Bistado! Wala naman sang papel ang aton sini nga DPWH Region 6. Bistado! Hindi ni sila makapapapel di why sila sang kwaon nga informasyon di. Bistado! Dito ni nila kuno direktaya report ya sa Manila. Bistado! Dito sa opisina ni Secretary Bunuan. Bistado! Di kita ya makatapos ang media kag mga pumuluyo anon lang aton. Bistado! Daw pariyora na karon nga way na magkami kwaon, karon way kami sang informasyon nga kwaon kay ginmuong-muungan nyo kung anong investigasyon nyo. Bistado! Ay di pata nga klase ka kwani ka estilo ni. Bistado! Mga kabistado, nami no, ginalahog-lahugan lang kita nila kag. Bistado! Ginakwan lang nila kag ginahampang-hampangan lang nila ang 680 milyon nga nagkawa sa bulsa sang pumuluyo. Bistado! Amakon mo 680 milyones so ginalawag-lawagan lang nila. Bistado! Ulo imbestigar gamay
pagkagabi inom-inom sa mga kwan, sa mga ilimnan, ngita chicks. Pistado! Mga tuntong klasik mga tao ni ay sus Muriones ti garapon ni Santissima ni taga. Pistado! Hay. Pistado! Imbes nga makabulig ni laban-laban dugang bulig gasto ni. Pistado! Now ang pamangkot mga kabistado, ano ang rekomendasyon amo ng pamangkot naton? Pistado! Ano rekomendasyon nyo sa sining nag-usmod nga ini? Pistado! Itong na-usmod na itong ungka flyover na ito nag-uusmod eh. Pistado! Anong inyong recommendation dito? Pistado! Anong gagawin dito nga mga yudikakak kamo? Pistado! Kung hindi kayo makaintindi ng yudikakak, itanong nyo dyan sa mga kaibigan yung Ilonggo. Pistado! Na litsugay kamo. Pistado! Hindi bla? Kanami sa ila kag. Pistado! Makol mo na kadto sila di subong sila nagkadto di pagkatapos may imbestigar sila yas pizza sa kwan pa sa January 2023. Pistado! Nagpala uli kamo tos balay yung mga yun kanggaro kamo siguro mayo pa. Pistado! Gasto kamo turutudo di pagkatapos way magkamo sobrahon di. Pistado! Mga yudi Pistado! mga tangkulukoy kamo karon ma. Pistado! Bigyan na painit yung ulo ko karon ma. Kita nyo karon ay. Pistado! Kanami sa inyo ipang lapdos ng klase ka mga. Pistado! Nagdugang pa ikaw kapagasto-gasto diri sa kwarta sa gobyerno. Pistado! Makadto kamo di kuno maiulo imbestigar. Sa 2023 pa kamo inyo maimbestigar nga ari na makamo di nga daan mano kamo de. Tungod kay nahadlo kamo, mambal kamo, nga basi grabe ang traffic. Kung panalitan nga mag-imbestigar kamo to, magbuho kamo to, magkot-kot kamo to, maglantaw kung anong itsura sang duta nga ginatungtungan sang sining haligi sang flyover nga ini kung nga nagaka-usmod. Pistado! Dugay-dugay na kami ganto sang heavy traffic dira no mga nunoy, mga toto. Pistado! Halin pa sa naligad nga grabe na nga problema na mo sa traffic na. Pistado! That's why, kung ara ka mo na, kung wala ang traffic araman yapon. Pistado! Takan gani ko, mama pa. Pistado! Salamat na kamo ka, inom ko sang Iberian capsule. Wala lang ko ka inom Iberian capsule. Panghakwaton na kamo kay ipang, Pistado! Karong pinang tukod na mo na karon sa flyover nga nag-usmod. Pistado! Pistado! Damo sa nagbantay guro kagina sang aga sakon sa home radio no ay pasinsya gisaton nga mga tagparamati kay Pistado! da walang alang gid abi nga magprogram ako subong pisa 15 kay Wibes na abi ti Buwas Biyernes. Pistado! So umpisada kita mga kabistado no, ma-start kita sa pagprograma sa home radio. Pistado! Sa Lunes na lang no, pizza 19 para nga diretso Lunes hasta Biyernes. Pistado! Monday to Friday aton nga programa 5 AM to 7 AM. Pistado! So sa December 19 ako ma-start Lunes para nga diretso na. Ayos. Pistado! Kay subong lang alang man ma. Program ko subong Webes tapos Buwas Biyernes. Pistado! Tapos Sabado Domingo ay naman tidaw ka alang-alang no. Pistado! Nami gini nga start naton sa Pizza 19 mga kabistado ha. Ma-start kita sa Pizza 19 sa programa naton sa Pistado! home radio. May kay mabatian nyo kita sa kahanginan, makita nyo pagid kita sa Facebook. Pistado! May kay doble na kamo ang inyo sining nga kalato nga lalantawan. Pistado! Pwede na kamo makapamati sa radyo, pwede man kamo makapamati sa Facebook. Pistado! Okay? Sige, istoryahan ta na karon mga kabistado diri sa ato sining nga pagpangalaga day. Pistado! Oras naton karon nakalabol kita sa 25 minutos na kaligad sa alas 12 sa ato sining nga pagpangalagad pang shoutout ta iba nato sining nga mga viewers. Damo gilita viewers mo sa GC News Live. No, sa John Kapulot News Live sa kay Steve Martin Faniga Sr. Merry Christmas pare. Oy! Merry Christmas kay paring Steve Martin Faniga Jr. ang local Anthony Alonso nga artista. Itsura sini daw si Anthony Alonso nga artista mo, no? Daw hindi pa gani amo si Anthony Alonso mo. Sa kay William Dakyanan, kay Romualdo Ang, mayong hapon, kay Marinette Manikan, kay Hermie Catalonia, kay George Takardon. God bless, good morning. Siling niya to sa kay John Valdivieso. Mayingod to, Sir John. Uy, salamat sa ginsend nga stars ha. Wow.
Thank you so much. Subong naman ko katilaw sa mga stars ba. Salamat sa nagahatag sang stars sa kay Cyrus Angelo Montaer. Pa-shout out idol. Kay Ruby D. Villamosada, mayong udto. Hermie Catalonia, Romualdo Ang, F. Cormida. Silinya, hello Idol John, good afternoon. Advance Merry Christmas. Kay Verna Salvilla, good morning man. Sa kay Christine Buhat Gardosi, kay Elina Tinguban Williger, good morning. Sa kay Mercedes Malquerido, kay Roquette Antonano Sintino, kay Jesse Acanto, good morning. Kay Rose Simpas, Yolanda Diamante, Rosa L. Pungan, good morning. Maying hapon nagilisubong, no? Hapon na, alas 12 pasado na. Kag sakay June na Labs Kapulot, sakay Pakaskas. Papasensya gyud kadto kadto sa piyesta sa aton lugar ha. Diyo ko sa bagay kita ko nami man disco mo ga iwol-iwol man latrasan mo kung magdisco ka kas no. San pa na makuan man? San pa makakita nubyo naman? Okay. Amo gani, wala gani ko kapamyestada, mapasensya gid kas, pero kita ko, grabing iwol-iwol sa latrasan mo sang disco mo to. Okay, wala, sige. This time, mga kabistado, sa ilo kita sa mga balita na kag-information halin sa ato sini nga mga viewers, or I mean, halin sa ato sini nga mga reporters, diri sa ato sini nga pagpangalaga this time, unahon ta ang mga balita kaga information halin sa ato sini nga mga reporters. I-check naton una ang mga balita nagikan sa kay kabistadong Joshua Haka. Daw bisan may exam sa ma-report kisa kuno. Believe ko Ber, ilang taon tayo ba? Bala karon ko ng iyang resulta sa exam niya to. Ang nakabutang bala sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Extra galiblaw. Bistado! Derbe, check naton mga kabistado ang mga balita kaga information halin sa kay kabistadong Joshua Haka direkta sa syudad sang Roa sa bilog nga probinsya sang Capiz. Bistado! Kabistadong Joshua sa report. Good afternoon. Go ahead. Mayong hapon kabistadong John, no? Magapangatubangan sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 upon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang isa ka lalaki matapos na madinalagon ngaging kasa nga drug by bus operation kabistadong John sa barangay Natividad, Banwa, Pilar, Capiz, no? Ako na pasado alas 9 kagabi kabistadong John. Ang arestado din kilala sa kay Wenceslao Basinang Patricio, 40 anyos, soltero, kag residente sa barangay Dulangan sa amo nga Banwa. Natigayon nga madakpan pinaagi sa gintingog nga puwersa sa Capiz Provincial Drug Enforcement Unit kag Station Drug Enforcement Team si Patricio kabistadong John. Nakuhaan sa posisyon ni Patricio ang duwa tanan ka sa state ang ginapatihan sa buwa nga ginagulubanta nga nagabugat sa 11 ka gramos nga nagadagat sa kapin na 74,800, no? 74,800 lakip diri ang isaya kalibo nga kwarta nga by basman ni kabistadong John kag ang kwarta sini kag lightera. Sa karon nakahunong na sa malamig nga karsel sang Pilar Municipal Police Station si Patricio para sa nagakaigo nga disposisyon. Okay. Ano pa iba nga mga balita da? Okay, kabistadong John, si Pastor sa Sudad Sang Rojas sa kumalin na pagbutla kay nasang adlaw at sa subong mainit sa sininga matinion kabistadong John ang akong experience nga sa Sudad Sang Rojas nakit ng probinsya sang Capiz. Wala man sang pagdulong sa kawaan ang experience sa sininga matinion kabistadong John. Sige. So ang aton nga diwal hindi pagyapon padiwalan talang anay na way gid tsansa. Yes, sa kabistadong John, tama kada wala gid tsansa nga makakaon kita subong sa mga kapakinhason kabistadong John kung ano mga sa isang pakinhason kay ginabawal sa gyapon kay ginadumilian sa aton nga bifar nga makakaon kung makapang-harvest kita sa pakinhason. For the meantime, stable lang tanay sa mga isda di kabistadong John kag alimango. Sige manalaban na lang kami yan ni kabistadong Vincent Villano sa
Dito sa may Kalibo lang anay dito sa Washington kay daw mo tong pinakanamit nga talabay. Dito lang kami anay kay dira daw pigado man ang talaba nyo daw. Basi way hindi mo paghugasan basi baho na. Laman ito Mr. John Amugid, no? Oo, kay may red tide Red tide kami sa John, ti amanimaho man nagyapon na dali naman Gani. panos mas ara na pedalom sa red tide Oo. ang mga pakinaton kami sa John. O ti mamantiner kami ana ito sa kuano sa Kalibo bisan medyo malayo-layo pero mantinero namon ana ito kay basi kun mahumot ya ila talaba kag tambok pa. Tama ka na kami sa John kaya dito sa mga area sa nga kwan. Sa mga Oo. area sa Pagkalibo sa Iloilo ambot wala ko kabalo kun ang pakinason ra sa mga Iloilo kag o kung may pakinason ra sa Iloilo kung ano man ang kanami kay siyempre Oo. ako na nga pakinason na Roa City kag probinsya sang Capiz lang yang kampiyon kag pinasahi nga mga pakinason nga dili lang makita ang sabor kag Oo, manami eh. kami sa John. Dagko man tani talaba sa Basyaw da sa Ibisan Dagko man talaba da. Galing kay basi kung wala ka tilaw hugas baho. Amo gid kami sa John. Ay, laki pinakabi sa John sinistahan naton ang Oo. Ibisan kagang Sapian nakita Oo. baybang Roa City, Pilar kag Panay, President Roas kami sa John amo na nga mga Oo. area di karon na Oo. kabanganan diri sa probinsya sang Capiz na pedalom sa paralytic shelter sa Comrade niya Oo. ginadumilian ginami for the meantime ang pagkaon labi kag labaw sa tan pagbaligya kay kumadakpan may penalidad di ka pakatubangon kag mapriso kapag kabis sa John. Grabe kay gahaboy na kamo abis ang mga basura sa kilid dagat kay sa suba mo tilantawa kunin napiktuhan mga talabata da. Kahit sang inyo abi nga kuanda subong mga suba nyo ginapanghabuyan nyo da sang mga kung ano nga mga kuanda mga sagbot daw kung mga basura da. Di kundi napiktuhan ang mga talaba. Amo gid kabis sa John. Pollution gid pollution. Mga salawayon man kung kaysang mga kilala mo da mong. Oh, O, dili masaway ang ibang tuton. ang balada abi si mayor na kag si gobernador naton pangitaya bihimuya abi sang resolusyon kag ordinansa na or provincial ordinance or city ordinance na nga ang madakpan nga gahaboy basura sa dagat ilumsan. Amo gay kami sa John kay Iban sa aton na Oo. tulo pasensya sa gapanya gadra no. Oo. Laban-laban bye-bye may Oo. namutikan man kag may nakisa may nadakpan man tanga dire pag nagakuan sa higko nila. Okay, kita nyo gilang Ang mga kabataan ba? Oh, why sila sang mga ginahimo dira nga mga komunal toilet nga at least ini magkantos dagat da ang ila ginahimo yang nga mga toilet da yan ang pagpungko nila ga taga saktos dalom dayon. Ya. Amo gid kami sa John. Panyagan. Balaan mo kay gabi sa John ang pamagi di sa mga taga Roas noon gag. Ilang tawa bala kung kapila ko ka bisis na assign da una ko nga assign da 1998. Pagkasunod ko nga assign da 2003. Sunod ko nga assign da 2005. Ti katapusan ko nga assign da 2013. Tilang tawa kung ano ko kapila ka bisis ko magbalik-balik da. Pero galing kay halin sa una pagbalik-balik ko na kita nubya gid way kita nubya gid nga gusto taman tani sang talabada galing da way gid tsansa ang talaban hindi kay way man hugas-hugas mo. Na sige ati kamusta ang exam mo base ko ng sabat mo to radyo bistado hindi man. Hindi ano din taton grado kay na sir. Ora gali ati laban-laban na mga uno naman ang kwanda ang grado no 1.5. Oo, dodra-dira ginagabi sa John ikaw ko na nangyari siyempre Ati lokalopos magna. na to kay nasa ginatag exam. Ati kung hindi suma na magna na. Baw. Oh. Yo gid. Magna 9 years. Sige. Salamat yun, Kapisadong Joshua. Report nagikan diri sa Pilar PNP para sa pagpangalaga sa Bistado Program Kaupol ng Patrol ini si Kabistadong Joshua ka. Sa Balitang Serbisyo Publiko, Radyo Bistado. Salamat kid sa report kag information nagikan kay Kabistadong Joshua Haka direkta sa Banwasang Pilar sa probinsya sang Capiz mga kabistado no ning
report kag information Bistado! kang tanan sa mga nagluluntad nga mga balita dito sa may syudad sang Rojas kag sa bilog nga probinsya sang Capiz. I-check naton ang dugang nga mga balita kag information. Unahon ta si Kabistadong Aaron Refugio kay daw may Bistado! ambot ko nanong latest nga follow-up may kang tanan sining shooting incident mga kabistado. Bistado! Nga nagluntad sa may area dira sa Monica Blumentritt, no? Apat bilog sa lakyan ginang mga nagkalaigo. Bistado! Pamangkot naton karon, no? Sino ang sinong suspect nga nagpinalupok sina dira, no? Mga kabistado. Pero antes sina unahon tan lang anay ang mga balita. Ang mga balita siguro nagikan sa kay kabistadong Vincent Villano, no? Unahon tang iya sini nga mga report ari sa studio subong pero di sa kunong pakita sa kamera Bistado! pero sa skilid. Bistado! Check na to na mga natipon nga mga balita kay information nagikan sa probinsya upod kita kay kabistadong Vincent Villano. Bistado! Kabistadong Vincent sa report. Good morning, go ahead. Good afternoon, go ahead. Good afternoon, kabistadong John. Sa karon preparado na ang bugos nga simbahan katoliko sa sining pagpasugod na buwas nga adlaw sang tradisyonal nga pagselebrar naton sang Aguinaldo Masses o kon ining simbang gabi nga magasugod buwas nga adlaw Disyembre 16 kag magadangat ini sa adlaw sang Disyembre 24 no bali siyam ini ka adlaw nga pagbulaw kag pagbugtaw sa kagahon bilang pagsakripisyo sa pagpaabot no sang pagkatawo sa Ay, oo. mahal nga Ginoong Hesukristo kabistadong O John. simbang gabi na gali, no? Oo, Mas start simbang- na simbang gabi, no? O buwas kag karon may mga Mm. anticipated mass na Mm. nga pagahiwaton sa tagsa ka mga parokya no so madumduman na kabistadong John nga ti duha ka tuig nga wala gid gawa nakapatigayon sang Aguinaldo Masses Mm. sa sulod sang duha ka tuig kay bangod ti may kuan bala kita may bangod sang mahugot nga mga restriction Oh. nga ginpatigayon sa aton sining IATF may kantanan sa sining COVID-19 pandemic nga nagigo sa bugos nga kalibutan rason nga ti gin-suspender ang iban nga mga kuan bala nga mga activities sa simbahan Mm. ginpauntat sa aton sining IATF apang ti sa karon ti balik na sa normal kag paagi sini no karon na ang aton sining simbahan ang nagapanganda na para sa buwas nga kuan nga hiliwaton ining aton sining kuan nga simbang gabi. Mm. So na-interview naton si Reverend Father Angelo Colada, ang chairman sang Archdiocesan Commission on Social Communication. So ginalauman na buwas nga adlaw kabistadong John nga magadugok ang tanan nga matumuluo nga magapatulong sa simbahan agud magsimba sa subong nga tuig kay ti hindi ini malikawan ati maglinutok sa sulod sang simbahan. So ginpanugyan sini nga padayunon sa gihapon ang mga protocol nga amo ang magdala sang mga alcohol, sanitizer, pagsuksok sang face mask kag kon may ginabatyag nga trangkaso kabistadong John. Mm. Nagpanugyan si Father Colade nga hindi na lang magpadulong sa simbahan kundi nga maglantaw na lang ilabi na gid ang aton bala nga mga kauturan nga mga comorbidity. So gin siling sini nga kinanglan na pwede man makapabilin sa inyo sini nga tagsa ka mga puluyan kag maglantaw na lang sa mga online masses kay sa gihapon patigayon ginapatigayon gihapon ang ining online masses sa tagsa ka mga page sang tagsa ka mga parokya sa aton sini nga Archdiocese sa Kabistadong John. So yari pala pamatian naton si Reverend Father Angelo Colada ang chairman sang Archdiocesan Commission on Social Communication. Aguinaldo, pagsimbang gabi, ginahimo na ini in time, ali pa sa una nga panahon. So, naanad na kita sini, may kamay lang nga changes sa time sang pandemic, sa pagbago. Pero subong, no, nabalik na ganyan kita sa normal naton gid nga pagpatigayon sa simbang gabi since nga ang pangabuhi naman sa sitwasyon sa palibot naton normal naman. So even this past months wala na kita nag-observe sa social distancing sa aton mga parukuan, no? Pero of course may mga iba niya nga nagahalong so nagapangita sila sa mga simbahan niya kinigid sa makagutok, no? Kag para nga makasimba sila kay tinaga na-block man sila nga malatnan man sila if ever na may ara pa nga mga COVID na mga infected.
And then pero of course, di kita sa pag-implement sang face mask so sa mga simba kag pagdalalan sa mga hand sanitizers no kag kung in case no may ginabatsyan kita nga di pa nami sa tunlawas na matrangkaso rekomendar na lang mapabili na lang sila tagsa katuluyan kag mag-join na lang sa misa online no kay dapat namin sensitibo man kita sa atong isitang. Dugang pa ni Father Colada sini Kabistang Don John nga ti manami gid ining pagselebrar naton sang simbang gabi kay ini isa kadako nga pribilehiyo bala nga ginatag sang aton sining simbahan Katoliko labi na gid sang Vatican sa mga Pinoy kay ti nagaselebrar kita iyan no sang Misa de Gallo diri sa aton sa may pungsod sa iba niya nga pungsod Kabistadong John wala niya sing ano mo sang ginatawag nila nga simbang gabi ti amo ni ang dako ini nga pribilehiyo nga ginhatag sa aton sang simbahan kay ti kon nabalikan naton ang kuan bala ang history sang aton nga simbahan daw gindala ini sang mga Espanyol diri sa may kuan no sa may pungsod Pilipinas kag nangin isa ini ka manami nga kostumbre o tradisyon na sa mga Pinoy labi na gid kon mag-abot ini nga bulan sang Disyembre Kabistadong John no so ang panugyan lang sang aton sining kuan no sang ni Father Colada nga ti dapat kung magsimba kita ang intensyon bala nga matutuod gid nga intensyon no magsimba hindi nga maglagaw-lagaw labla Kabistadong John kay ti naobserbara naton every time nga mag-abot ini nga simbang gabi may ara sa aton sini nga mga kauturan nga wala nagasimba bali ang ila sining ginaobra ara sa mga kuan sa mga plaza nagatinambay kaga iban nagagadan lang bala so that's why nagapanugyan diri si Father Colada nga dapat hatagad gid tinion ang ining simbang gabi kay ti ini isa ka importante nga hilikoton para sa pagkatao sang Ginoo nga ginapatiyan sang aton simbahan nga may dako nga kontribusyon sa pangabuhi naton bilang isa ka Kristiyano Kabistadong John no so kay ini ang nga tinion no na magahatag sang igtulopangod sa espirituhanon nga kabuhi sang mga Kristiyano ilabi na gid sa mga Katoliko Kabistadong John. Ati actually ini yang buluhaton why man niya ginapilit para sa tao ilagi niya gusto yang magkadto sa sining sa atong simbahan kalabanan para nga magsimbang gabi halin sang una ginaya na amo na iyang hilikoton niya sang ato sining mga kauturan ilabi na sa mga Romano Katoliko no magluwas gid lang sa iba niya nga ti iban nga mga relihiyon daw iya himo sina pero sa aton nga mga Romano Katoliko yati ginatinghuan ginato niya nga mas straight no iban gani gina straight kinan ila ang pila kadlaw gani nang straight nga kuan mga 15 days 9 days ina 9 days gid makon mo kadaaga kaagahon kay imo kadto pero may ara man da iban nga ang kadto nila da yagang-yang iban pag checks may ara da nga gahinagaray sila why man sila gisulod simbahan ato sila sagwa tayo. Okay, sa Kabistadong John, hindi bala malikawan ang ining mga krimen. Isa nagakatabo bala kay ti ang iban ang mga parents nag-expect nga ang kabataan nagalisensya nga malakat sa simbahan masimba pero ang iban kay dara sa mga kilid-kilid Lagaos Plaza sa mga plaza so kay isa may mga tripping bala Kabistadong John nga nagaumpisa kag dira nagaluntad ang pag hindi manami pala nga mga kuan nga mga aktwasyon sa mga kabataan so that's why ang ato kisa ga kuan ga ara sila sa puno kahoy. Pero kung masanag ang bulan, gani kitaon, duwak bilog landong nila. Tapos dugay-dugay, may isa ng landong nila. Mut na nung tabo. Amo nang kung sa kanta pa, to become one. Damo katabos na. Sabi nyo lang panilagay nyo bla. Sa sunod magsimbang gabi ni, namin ni makwanta, maniding kita sa mga simbahan bla, sa mga plaza. Kag pang kwanon pang bistuhon kay man ti radyo bistado man ta yung pang bistuhon ta sila bla man kay para nga mahambal sila nga hindi tanay mag kwanta di hindi tanay magtirada di kay basi kun ari di dugi-dugi basi mabisto ta basi si radyo bistado ari di manulo pang manulo ta bla kag mang video bla ari nyo ay duwa inyo landong sang kagina anay karon nag-isa na lang ano man nag-eclipse ang bulan kag ang kwan kag ang adlaw. Amo nagakatabo kun kay isa
Ti sa mga ginikanan da, okay man nga pasugtan yung kabataan nyo nga magsimbang gabi. Ina kung matuod nga nagasimbang gabi. Ang problema sina, kayang ila gahagaray sila, gatchatay sila, may mga group chat pa na sila mong. Oh, niya, Parts, kadto ta, last stress, lakat na ta. Mapit ta na ito sa, balay nila ni Parts, mo ni mo to, shot na ito. O, hindi, imbes nga magkadto, mainom. Na, muna. So mo ni ang aton man mga kapulisan na karon sa Kabistadong John naka full alert man para sa sining ginpang deploy na ang iban sa aton sining mga kapulisan sa mga areas kung sa diin nga mga tao labi na gid sa mga simbahan para nga magi-secure man sa aton sining mga sumilin ba nga nagapadulong sa tagsa kasimbahan sa palibot sang aton sining nga probinsya kabilong nga sakop sang Archdiocese of Haro, Kabistadong John. So antes ang mag-extra Kabistadong John ginatamya kay gali sing happy birthday kay nang Rosalinda Dueñas nga nagaselebrar karon sang iya sing ka 67th birthday. Wow. Subong adlaw gid Kabistadong John no kaga nagapamati man ang iya sini nga mga kabataan dito sila nga balay no si Ria Dueñas Jimena si kag ang tanan nga mga Dueñas kag Jimena family nga nagalantaw man karon na Kabistadong John subong man Di sa na sila nga banwa. sa may Barotac Nuevo. Abi ko sa Dueñas man. No. Kay Bochilingon sila tag-iya ka banwa eh. Hindi ba? Aragali sila sa Barotac Nuevo. Sa diin nga barangay sa Barotac Nuevo. Sa Kabilawan. Sa Kabilawan man. Ang subong man ginatamyaw Di, anong kuan iti 67 ani si kuan si nanay anong handa to may baboy sila to, may litson to. Kay na paghalin naton to do nakita naton do nagin pang aratay naman tong mga manok kag mga pato. Nagkalatumba naman to ay pilas tong mga manok to. Amo to do na nakita to kay na do. Basi kun may ESF tong baboy, pwede po tong manitson. Ano daw? Daw ginatake kay ESF nga daan tong kwanto. Ang Barotac Nuevo. Ang Kabilawan daw isa sa mga naigo, no? Diyan ginag-origin ang disgrasya gid. ESF. Disgrasya gid. Disgrasya gid. Ihawa nyo lang ng baboy da nay. Hindi na pagpadugay pa base madisgrasya pa na sang ESF, mas mayo na lang na ihawon sa birthday mo. Total 67 ka naman, no? O hindi bla? May ginapreparahan pa ko na sila Kabistadong John. Okay, kung makatsamba to ni masyar kami dayan ni Kabistadong Vincent base pa man lang mantika man hingod-hingod damon da kon. Sige. Subong man ginatamyaw taman sang mayad niya pagpamati kay Dayna Kasumpang nga nagalantaw karon direkta sa Oman Kabistadong John. Nagautoy-utoy siya kuno kakadlaw sa imo. Si Dayna Kasumpang. Ang subong man sa ang tanan nga mga dicers nagatutok sa na every time mag-break sa nabalasong kada maghapon nagalantaw kita sila kuno sa aton sining sa imo nga pala tuntunan Kabistadong John no si Steve David si Nats kag ang tanan nga mga dicers sang Iloilo Supermart. Okay. Ini si Kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Salamat kid sa report kag informasyon nagikan kay Kabistadong Vincent Villano, no? Direkta sa probinsya sang Iloilo, no? Kay upod si Monsignor Culada. May kang tanan sa pagpanghanda sa kahiwatan mga kabistado sang sining inang simbang gabi nga magasugod na buwas nga adlaw, no? 16, 17, 18 hasta ni sa pitsa 24, no? Antes ang Pascuabla. Bistado! Lagi sa 24 ti ako masimbang gabi man kubla. Pagkatapos ko simbang gabi, diretso ko programa sa home radio gri dayon. Ay oo. Bistado! Pero ma-start ko hindi sa 16, dapat ma-start ko sa 19 lang. Bistado! Pero hindi dapat straight gining siyam ka adlaw mo. Bistado! Pan sini panata sang iba niya hasta ginaya sa kwan sa 9 days tapuson ginila na iban panata nila na yamong Bistado! Ti may guro amo man na himuon tay, no? Bistado! Pero ang pagsimba ko ya pasensya gisaton nga mga kauturan ng pagsimba ko hindi ko ya magsimba nga makadto to sulod simbahan na maglamati pare Bistado! Akon simba to ya mang marites ko to. Bistado! Mang marites ko to.
dalon ko akon kamera tapos malibot ko to sa palibot sa simbahan sa Uluunhan da mang marites ko to ay mang video ayo Bistado! pangitaon ko kung sino tong mga naga to become one bla. Bistado! Sabi nyo magkakuan ka mo sin, magkalusot ka mo sin ilabi ni dira sa may Haro Katedral, nandragi ko mapisto. Bistado! Gani sa mga kabataan na sa mga pamatanon, kung magsimbang gabi ka mo, widahogi ka mo sa Haro Katedral, kag kinahanglan kung ara ka mo sa Haro Katedral, diretsok mo sulod simbahan. Bistado! Hindi ka mo pulo-pundos, plasada, kay matapos ki ka mo sakon. Bistado! Ang videohon, tagit ka mo. Bistado! Mang video tabla sila, bla. Kag tapos, ang ibandang kadto nila da, makaon lang sila sang bingkag mainit. Bistado! Damo sang ginaluto nga bingka kada kagahon mo nga munang ginalaga sa iban bingka, puto. Bistado! Ilabi na ang bibingka nga daw kuan blay nang ginabutangan sang butong kag ginapulo paghidan sang inang mantikilya. Bistado! Tapos muryonis sa kanan naman labi ni kun init pakaunon mo. Bistado! Muryonis tigara po ni Santisima taragnak man laway mo. Bistado! Hindi bla? Very check na ton mga kabistado dugang nga mga balita kag information. Unahon ta mga balita nagikan kay kabistadong Boni Sumblinggo sa mga balita. Bistado! Informasyon nga natipon sa subong ilaman nga mga tinion mga kabistado. Bistado! Pre-check na ton sa ato sini nga pagpangalagad si kabistadong Boni Sumblinggo. Bistado! Basi may mga follow-up man siya parte sa sining natabo mga kabistado nga pag Bistado! palupok dito sa may area sang Barangay Monica Blumentritt City proper. Bistado! Ay moryo nis di garapon ni Santisima ho. Mga kabistado. Bistado! So daligid lang. Pero nga lang pa si Boni. Hindi ko sila makuanaw be. Ano ilang mga uy. Di makuan. Be liwat be. Para nga makuan ka. Ora garaging ring. Daligid lang ulat-ulaton ta basi kung masako pa siya. Bistado! Basi ka delivery patubla. Mga shout out tane sa ato sining mga viewers, ang mga balita mga kabistado nga inyong nabatian. Ang buylog naman nga ginadulong na sa inyo sa kaalwan sang Vitalangs Capsule. Ang Vitalangs Capsule mga kabistado, ang isa sa pinaka the best para gid sa aton nga ikayong lawas, most especially sa ato sining nga respiratory system. Kay ang Vitalangs Capsule mga kabistado, nagabulig ini para sa pagpaayos ang ato sining baga, pagpanami sang ato sining ginhawa kag most especially ang pinaka-rekomendar sang Vitalangs Capsule. Bistado! Ngantes kamo sini magamit, dapat dulaon nyo gid na inyo nga pagpanigarilyo. Bistado! Ang mga COPD ni, mga TB ni, mga asthma ni. Bistado! Ang ginhalinan sini labi na gid mga lung cancer nga ini. Bistado! Ang ginhalinan sini mga kabistado abi nyo kunano, no? Amo ang ang sigarilyo. Bistado! Bisan pa gani second hand smoke ka ini, amo pa ni siyang isa sa mga Bistado! makahatag sang dako nga epekto sa ato sini nga lang gani kung may kita kamo nagapanigarilyo palagyo kamo. Bistado! Tabunin nyo sungad nyo, tabunin nyo ilong nyo, hindi ka mo makahaklo sang sining mga aso Bistado! nga halin sa mga tao nga nagapanigarilyo. Kag sa mga nagapanigarilyo man daon tate nyo na. Bistado! Hindi ka mo kwaon da, no? Tutuod na. Kung pasugid-sugid lang parte sa sigarilyo mga kabistado, no? Ako ang pinaka-grabe nga chain smoker mga kabistado. Tutuod na. No? Bata pa ko sa una, mga edad ko sa una, mga 12 anyos, siya kapanigarilyo na ko. Bistado! Nagaling kay metes mo sa tunga chimpo, pero ti kapigado, ti kon makapanigarilyo, ka daw nagadula, guto mo, ti way kakaran unon, ti kun ni tabako ka na lang. Bistado! May tabako, iya sang una, yung mga kabistado, iya ginalikit pa namon na iya mo. Bistado! Nang amon nga ginagamit ng newspaper. Bistado! Putos namon ang tabako, no? Ginalahob namon sa kalayo, tapos butang sa kagi sa newspaper kag ginalikiton kag sulod da kag italikiton. Bistado! Tiyan mo na sang una, 12 lang edad ko yung tabako nako. Bistado! Sang ulihi sang nakaubra nako. Bistado! Mga kabistado, gahimo ko balita ko, gahimo ko sang akon siningan news. Ang pinakanubo ko nga maubos sa sulod sang isa ka adlaw nga sigarilyo, pinakanubo na 5 kakaha mga kabistado. Bistado! Di mag 5 kakaha na siya,
magtag 20 ka stick ang isa ka kaha, Bochilingon, may ara ako nga isa ka gatos ka stick kada adlaw. Bistado! Mag 100 sticks ang imo sini mga kabistado nga masihigop sa sulod sing isa ka adlaw, di hamak nga grabe nga asos baga mo, hindi bla? Bistado! Ikutin gid di bla? Te. Kamo na ginahambal ko sa inyo nga kung parte lagi sa pasikat-sikat sa panigarilyo ang paghambalan, di hamak nga ako ang isa sa pinakagrabe magsigarilyo sa una. Bistado! Di mga almost 8 years na nga nag-untat ako sa pagpanigarilyo. Bistado! Tigin sukot pagani ko, mayara pagani nga daw gamay nga traces o kun daw gamay nga ano gani ning akon nga bagao, do mayara nga gamay nga kurit sa X-ray. Bistado! Mga kabistado, te. So muna sang sukot sang sang sigarilyo simo sa baga mo. Bistado! Kaya gani kay naguntat ko. Kung way ko naguntat siguro ti basi subong panawag nyo sa akon siguro si Anhing John Kapulot. Bistado! So isa sa mga nakabulig sa akon amo ni ang Vitalangs capsule mga kabistado. Bistado! Taton yung gid panigarilyo nyo kay para nga wa sa mauntat nyo panigarilyo nyo, automatic ang inyo sini nga mga problema sa baga amat-amaton nya ni nga bulngon. Bistado! Subong way na kuya problema sa baga no, nga ako sini nga baga tinlo nakatama. Bistado! Nagbalik na sa normal ang aton sini nga baga bangod sa Vitalangs capsule mga kabistado. Bistado! No? So gani sa ato sini makauturan ni makalipat sa paggamit sang Vitalangs capsule. Bistado! Bakla ninyo ina sa mga butika malapit sa inyong nga lugar. Bistado! Of course ang Bravo food supplement capsule for men. Bistado! Kay ang Bravo mga kabistado ang nagabulig naman iniya para sa aton mga kalalakinhan. Bistado! Medyo gahuya-huya bala sa kay Mrs. no. Akong rekomendasyon niya kay Mrs. lang kay ang iban di. Bistado! Kasi bala niya kay uyabon grupo din niya. Bistado! Tini may kabistado para sa kay Mr. kag para kay Mrs. nga daw medyo gaamat-amat na bala bugnaw ang ilang nga pagtamdanay. Bistado! So once nga magbugnaw na gani ang pagtamdanay, isa ina sa mangin cause o kon mangin kabangdanan. Bistado! Sang pagbulagay sa mag-asawa, isa sinidiri nga nagapabakod ang pagpalanggaanay sa mga mag-asawa amo ang ginatawag naton nga sex. Bistado! So, kung madula ina sa mag-asawa mga kabistado, gaamat-amat dula man ang ila sini nga pagpalanggaanay, no? Kay dira nimo ma-express ang pagpalangga mo sa imo nga asawa mo. Dira mo ma-express ang imo nga pagpalangga sa bana mo. Ti karon kun waay na kamo sina nga daw medyo mabugnaw ng dugo nyo. Bistado! Pigado na waay na kamo nagadalu-daluanay da. Bistado! Mga kabistado, dira nagasugod ang dula ang gana sang tagsa-tagsa. Bistado! Para nga magbalik ang gana nyo, gamit kamo sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bistado! Ang imuon nyo, sa aga inom kamo sang inom kamo sa aga sang Everyang capsule. 2 ka kapsula sa aga antes magpamahaw. Pagkatapos, no, inom kamo sang Vitalangs capsule para sa inyong baga, no, tapos pamahaw. Pagkatapos pamahaw, and then sa gabi antes kamo magtulog, inom kamo sang Bravo Food Supplement Capsule for Men para bastante ang lawas. Bistado! Pagkaaga, nami ang paningkay-singkay sa inyo sining lawas. Bistado! Himuan ninyo ini nga maintenance mga kabistado kada adlaw-adlaw. Bistado! Kay sigurado ko sa inyo, magapabilin ang kabaskog kagkabakod sa inyo sining lawas. Bistado! Okay, ayos. Wala sige sa ato sining nga mga pinarangga nga mga tagparamati. Bistado! Sa mga kauturan ta nga gusto magbakal gali sang Everyang capsule, pwede ka mo maka-text o kung makatawag sa aton sining nga telepono ang 0999-675-1080. Bistado! 0999-675-1080. Tandain ninyo ha, Everyang capsule mga kaabyanan, kay sa Everyang capsule edad mo lang ang nagatigulang pero ang imo kalawasan nagapabilin nga Everyang. Everyang Capsule ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Everyang Capsule, igabalik ang abilidad nga madlasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, kag mabaskog nga katulanan. Everyang Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Everyang!
Young! Every Young Capsule, ang sabat sa imo ginahandog nga ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, ag mabaskog nga katulanan. Every Young Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Every Young! Ever Young Capsule, ang sabat sa imo ginahandom sa ikaayong lawas. Tungod ang Ever Young Capsule, igabalik ang abilidad nga madasig mag-ayo ang guba nga cells. Mangin manami ang blood circulation, healthy nga blood sugar, ag mabaskog nga katulanan. Sa Ever Young Capsule, edad mo lang ang magadugang. Pero ang kalawasan, Ever Young. Bistado! Bueno mga kabistado, sa mga gusto magbakal mga kabistado, kadto kamo sa mga butika sa Socorro Drugstore. Pwede man kamo makabakal sa inang Jasak Pharmacy dira sa likod sang Haro Cathedral, o hindi gani dira sa may RMC Pharmacy sa Tagbak Terminal, no? Dira sa Talipapa blada, arada ang RMC Pharmacy. Pwede kamo dira makabakal sang Ever Young Capsule, no? Kung hindi gani, kung may pamangkot kamo dugang parte diri sa Ever Young Capsule, text kamo kung magtawag sa 0999-675-1080. 0999-675-1080. Okay? Be, mate, lantaw tanay sa iban pa nga mga viewers. Shout out sa iban pa naton nga mga viewers, mga kabistado. Hambal ni Pakas Juna, Bibi Kapurnya, way ko yan nagdisko nugay na. Kita ko gid lang, ga iwol-iwol latrasan mo. Nugay na kas. Mambal ka pa nga wala ka nagdisko Kita ko sa video mo, ga iwol-iwol latrasan mo mo na na. Okay, Laila Altelioy Rotsida, shout out kay Rosa L. Pungan. Kay sino pa? Hermi Catalonia, kay Dailin Gamuza. Kay sino pagidiban nga wala ta sa kay Gina Makuko galida, no? Mingod to, no? Panyaga siya sa kay Arnel Baldomero. Okay, sino pa? Sa kay Edgar Lausing Dalipi. Shout out Idol John from Smallville Company. Uy. Sa Smallville, Smallville compound, no? Dira sa kay Edgar Lausing Dalipe, no, sa Smallville compound area mayong adto sa kay nya tabako ibutang sa dahon kasaging nga laya na dahon saging, pwede man dahon lumboy. Ing ibanda ya ng newspaper ginagamit mo suna newspaper, papel bla sana lang nga papel, basta papel. Okay, wala sige. And ang aton gali nga ano pa ang ginabasa ko, ang John Kapulot News Live lang gali Huwag ko mabasa ang aton nga Radyo Bistado nga mga viewers be. Lagtabi ihado i-transfer anay be sa Radyo Bistado naton nga mga viewers, no? Para nga mabalaan naton. Sino pang naka-standby? Ara pa si Aaron. Okay. Dali lang natawon ta kay kaginag gintawgan ko wa siya. Pero i-check naton, balikon naton si Buni, way man ga sabat. Okay. Unahon ta balikon ta si kabistadong Aaron, no? Sa sini nga mga tinion mga kabistado, i-check naton ang sini nga report may kagtanan sa sining natabo nga pag pinalupok to sa may sa may Barangay Monica sa Bloomingtreet City proper mga kabistado, no? I-check naton. Kay kabistadong Aaron da gatawag nako sa linya mo, no? Logo bi sabat anay pick up ang imo sining linya. Be liwat be. Sa kay kabistadong Aaron, no? Iliw ko da pick up sa imo sining linya. Ara na garing, Okay. Sige. Check na to na mga balita na kag-information nagikan kay kabistadong Aaron Rifoyo. Kabistadong Aaron, may hapon. Go ahead. Yes, sa kabistadong John, yari ang 8 kalupok ang ikan sa Ramastutang. Grabe, 8 gigali. Kabistadong John. Siling ko 8 gigali kalupok to. Yes, kabistadong John, 8 kalupok no ang nagpapuag sang atensyon sa oras ang inugtulog sa mga pumuluyo sa Barangay Monica, Bloomingtreet City proper. Ini ang nagluntad alas 11 ng gabi sa diin kakulba ang nagdangop sa mga residente sa lugar bangod sa asod nga lupok. Naigo diri kabistadong John ang 4 ka mga salakyan ang nagaparking sa sulod sang covered gym sang nasambit nga barangay.
ang duag nga puti nga salakyan ang may igo sa bala ang bintana sini nga nahamtang sa tuo nga porsyon nga nagtugas ng dako nga buho, igo sa kilig sang nawala nga tuo nga porsyon sang bintana lakit na ang duha ka igo sa tuo nga porsyon sa unahan nga pertahan ang naangkon sang duag pula nga salakyan. Samtang ang duag itom nakaangkon sang tatlo ka igo sang bala sa nawala nga porsyon sang pertahan kag ang puti nga salakyan nga ingod sang itom kabisadong John ang nadatyasan sa bala ang autopsy ni. Ang duha ka duag puti nga salakyan ang ginapanagiyahan ni Fillmore Espinosa. Ang itom naman ang kay Monica Espinosa kag ang pula amo kay Lovely Obligacion. Ginsiling naman ni punong barangay Antonio Espinosa nga siya ang namurag-muragan sa mahumuok sini nga tulog bangod sa mabaskog nga lupok sang armas katang. Nagkamang papadulong sa lugar si Espinosa bangod sa nabatian sini mismo ang linupok sang pusil. Sa nagtahaw na kabisadong John, nagtambad sa iya ang mga salakyan nga may igo na sang bala kag wala na maabtan pa ang nagbuwat sang krimen. Kag nagpanugya naman ini kabisadong John si Cap Espinosa sa nagbuwat ko no sini maga-surrender na siya sa iya nga ginhimo kag gintiro sining mga salakyan kag ginpapuag ang mga tawhan sang iya nga barangay. Ako na mo si Kapitan gali nagpangtiro sang salakyan? Kabisadong John? Si Kapitan gali amo nagpangtiro sang salakyan? Hindi kabisadong John, si Cap bali na murag-muragan siya. Si Kapitan gali ang nagpanawagan nga kung sinuto ng pangtiro sang salakyan, mag-surrender na. Yes. Abi ko na si Kapitan ma-surrender. Asos idea. Kay amuning nagpanog yan sa kabisadong John. Kay yara makita dito kagabi mismo sa lugar. Kita man naton may mga muta-muta patong mata ni Cap Espinosa. Sugod ka sa aton, so sa aton kabisadong John. Ang sa kono pasulod diri sa may gym nila. Abiya gingira na balay niya. Oo, bation gid kunong linupok kuno mo do ara nang sa kuno sa gira balaka. Why sila sa may makita nga kwanda? Why sila sa may makita nga CCTV dira sa palibot taw? Daw ang barangay daw may CCTV man na. Yes, kabisado doon may ara pero ginapadalman pa ini isang tuwag sini isang mga kapulisan. Wala pa sang may ginatag sa aton isang kopya. Kagabi yara man mismo gani ang presensya sang city director nga si Police Colonel Leo Batiles. Nagbulig man sa investigar kasubong man ang hepe sang PP1 nga si Police Major Sheila May Sangrines nga bisan ano na to kaagaho na yara ba siya sa gyapon no nagapaidalom siyang ining nagluntad niya pagpanglutang kabisadong John. Grabe no. Sang una sang time ni Tatay Digong pwede katawhay sang trabaho sang aton nga mga pulis mong taway katama mga pulis ta man nga away gamo. Way inaway, way pareho sini nga katabo na sa dra sa may Monica. Way sang amo na katabo sang una sang time Tatay Digong Okay, dokalinaw ko na nakani sa una kabisadong John pero subong perti katawhay sang aton nga syudad kay sang aton pungso perti katawhay sang time Tatay Digong subong ya sus Morioni suara naman no ang aton nga mga pulis subong ti sa mga pulis naton ti do pisan-pisan naman kamo sabong da tuduhin nyo naman pisan subong kay sang una sang time Tatay Digong daw tawhay kamo kay nga ang mga abusador gapanago sila balay way gagwa-guwa kay wa sa gumawa gulpi lang pusangan. Hindi ba? Subong sila na ang nagagwa. Subong kita nyo. Amo na nga hindi ko magpati nga dira sa palibot nga ina kabistadong aron. Hindi ko magpati way na sang CCTV. Dapat ipresentar na ina like for example kay Kapitan da Cap, no? Responsibilidad mo ni. Ikaw da pangita sang kundiin pwede da makakuha sang CCTV footage. Ihatag sa aton mga pulis kay ihatag sa mga media. Ipalaptata para balaan kung sino ng suspect nga na nagpinalupok da. Laban-laban, hindi man naliwan da. Laban-laban, taga-dram na sinyos palibot da. Nagwa namang grupa kamauyon niya da. Yes, kabisadong John. Kag nagdagdag pa isang storya si Cap sang na-interview naton siya kagabi. Siring niya, may idea man siya. Pero hindi siya makatag sang pangalan ti ara naman ko siya paminsaron. Bangod ang dere, may program dira sila kuntani sa iya ka barangay dira mismo sa cover gym. Apang ng gym ginhimo sang parkingan sang pamilya Espinosa bangod
may namatyan sila nga halos isa ka bulan nga ginhaya kabisadong John. So pamangkot ba naton si Kap Espinosa nga anong posibleng rason Kap nga gintiro sini hindi sa ka basket da sinagsabat man si Kap nga ati oo laban gid kay balan mo may program kami dire sa iya i-postpone na namon tungod nagatag kami sang humanitarian consideration sa nagakalisod kabisadong John sa iya nga barangay. Naakig sa gali kag ginimo nga parkingan ang gym. That's why nga hindi nila magamit ang gym. Yes, kabisadong John. Kung sa bagay may punto man na siya nga dapat ang gym hindi niya pwede parkingan kay ginagamit na yung hampangan sa mga kabataan na kung sino nga gusto magamit. Pero tungod kay may namatyan pwede nga parkingan anay pero gabi. Kung gabi nga may gampang na kung gabi sa may kwanaw, sa may gym kay wala man, di ba? Yes, that time, kabisadong John, sang temprano pa sang adlaw, sang kahapon, ginubog na ang nagtuwag diri ang patay dira. Kag amo nang sang gabi, medyo lapyo ang mga tao dira. Nakaunay man sa gyapon, parking ang salakyan, da mismo sa ilang covered gym kabisadong John. So nasugid na ni kapitan sa kag nahutik sa aton nga mga pulis kung sino na siyang ginaduwa-duwaan niya. Yes, kabisadong John pariyo sa iya apelyido hindi. Balo kasi kapitan, ang apelyido ni kapitan di ba Espinosa man? Yes. Ting pamangkot ang nagpinalupok da sino pariyo man siya apelyido. Ikay kabalo ka kabistadong aron ang barangay Monica Blumentritt ni ko ang mga maisog da ila man lang tanan apelyido na da ti sino abing hindi magpaisog mapaisog-isog kada nga pangayaw ka o kun inang hindi ka taga dira may kun hindi ka pagpanitan may kun makagwa kada buhi ay di ba hindi prangkang sugilanon prangkang istorya realidad ang istoryahan ta sino abi nga pangayaw o kun hindi pareho sa ila apelyido nga magkwanda magtinunto abi da lang taon ta ko makagwa sa buhi da. Pwede ba? Isakto ginayin mo kami. So pamangkot nato na muna sa aton nga mga pulis hindi ko mo magkadlok da sa kay Colonel Leo Batiles. Araw ginahangkat ng abilidad mo. Ginapakita ng abilidad mo sa kay sa kay Police Major Sielame Sangrines da. Araw ginahangkat ng abilidad nyo, ginahangkat ng pagka-pulis nyo. Moryones din kayo kita naman. Mapalupok lang yan, strapping lang yan, mapalupok yan, manglutang lang yan sa mga salakyan na yan, basta-basta. Sabi, pangitaan nyo, abi na, kung makita nyo, ilupot nyo din sa prisuan. Maayo lang nga bisado John, kay isang pag dinupok sang 8 ka beses, wala man sang mga pumuluyo, bala, nga na hulamid, o kung naigo, sining mga bala, lunsay ang mga salakyan nang ang naigo kabistadong John. Ti hungod-hungod dito yes buot yang ang pagtiruhon mga salakyan kay nga naakig sa gani sa mga salakyan kay ang mga salakyan diha ga parking sa lugar sa diin gusto yaman tani nga magamit sa sina nga gym. Kung nabalaan na ni kapitan ihutik yan ato sa aton nga mga pulis. Kag sa aton naman nga mga pulis kung nakilala nyo na kag amo nang ginhutik sa inyo ni kapitan, amat-amata nyo na himusa nyo na. Hindi nyo na paghulata pa nga komentaryuhan kamo sang pumuluyo. Ay balay nato kabisadong John ang nagbuhat to mahilig magampang sa basketball basi kon magbasket saya. Oo. Mga muto nga oras nag-ugot-ugot sa alos isa ka bulan nga nagaparking ang tuwag sina mga salakyan bungod may patay. Basta kalawig man abi mo no? Grabe man niya, patay ginapabilin sa sulod siyang isa ka bulan. Ginano na naman ginaganansyahan. O basi kung may ginapaabot pa siguro ng membro sa pamilya man may ginapaabot gid kabistadong. Sige. Okay. So ang kuan nga aton nga mga pulis may initial kamo nga investigation o may initial nga investigation aton nga mga pulis si Police Major Sielame Sangrines. Kabisadong John, nag-try kita kay na kag wala man sa gyapon sang update pa kag padayon man sa gyapon ang ilang pagpaidalom sini kag tingwan nato no nga hindi pa kontat nga mag kulokad to sa ila to agod makuha naton ining mapulo preska kag
matudtod nga impormasyon tuhoy diri sa nagluntad nga pagpanglutan kung sinong suspect diri kabistadong John. Sige. Kag kabistadong John, munino ang modulong nato nga balita gikan diri sa Barangay Monicablo Mintrip City proper. Kag ako naman si kabistadong Aaron Lloyd Rifollo. Basta balita sa serbisyo publiko, Radyo Bistado. Salamat kit sa report kag informasyon nagikan kay kabistadong Aaron Rifollo. Amo ning latest nga follow up may kang tanan sa sining natabo mga kabistado nga kaso sang pagpalupok daw. Bistado! Ang pamangkot naton, ako nya ti realidad ang ginahambal ta sa inyo mong. Dra sa Monicablo Mintrip ta sulod kada sa barangay. Bistado! Pangayaw ka pagkatapos matinunto kada, pinalupok kada ilabi ni kiara naging sa gym. Pagkatapos lang tawa nyo kung sino tag-iya sa mga salakyan nga pinang tiro yaho. Bistado! Ang isa ka salakyan ang tag-iya ya mga kabistado, ya si prosecutor Espinosa pa. Bistado! Te. Gin pa tiro. Abot silingon, may isog man. Te, sinong mga maisog mga tao da sa ilang lugar daw? Bistado! Ikaw Moriones ti girapon masulod kada nga pangayaw ka kag Bistado! Inang way kada sang way sa may nakakilala si mo da? Bistado! Ay kung makagwa ka ng buhi ay hindi bla? Nan. Bistado! Ti abi sa ato sini nga mga pulis. Ano abi ano nyo? Sikretuho nyo lang ni ano ni? Bistado! Kabayan nyo lang ni? Te, ano na lang na, ang damages ang mga salakyano? Bistado! Kuani, hindi na ni pwede kay daw... Bistado! Gagwa naman subong ang paisog-isog naman na ara naman mga kabistado. Bistado! Sang una nga time, tatay digong ni, para himunong malang ni sila, gahiripos man sila, way maniga kwan. Bistado! Way maninaga hurulag, pero ti subong ara na ay. Bistado! So, sa kwanda, no? Sa inang Iloilo City Police Office da. Bistado! Abi, liog tabi interview da sa kay Police Major Sialami Sangrines da kabistadong aron. Bistado! Nagpaa ang iya sining kwan, no? Nga latest nga follow-up. Kag sakay kay Police Colonel Leo Batiles. Bistado! Ginahangkat kamo subong sang taga Waterfront to. Bistado! Binigay sang taga Monicablo Mintrip to. Bistado! Isa ini ka dako nga panghangkat sang inyo sining abilidado. Bistado! Hindi mo kita sinaya nga hindi kaya magpati nga wala sang CCTV footage da. Bistado! Ako yan nagapati nga may CCTV footage da kay man nga dawalos kilabanan sila da. Balay gani sang una. Ang balay Jingjing Espinosa da sa una rada ni Barangay Kapitan Kate Dabing Espinosa, former Barangay Captain. Bistado! Ara da balay nila, sa plaza mismo da o da sa may gym mismo. Bistado! Sa puno lunok da, arada ila balay arada ila da balay sa ulunan sang lunok da. Bistado! Te, may CCTV na. Bistado! Ngayuan nyo abi CCTV to na mamangkutan nyo hulaman nyo basi arada si former Barangay Kapitan Kate Dabing Espinosa kay Bistado! Do nakapiyansa naman to sa kaso yato hindi da. Bistado! Grabe, ikuan na nyo abi, pamangkutan nyo abi na. Bistado! May CCTV da siya para may makita ta. Kay kon ihulahambal-hambal talang na. Bistado! Kag ihutik-hutik, way tupa na. Bistado! Para CCTV footage so kwa pa kay makita nyo kung sino pinangniro da sang sining salakyan nga ini mga kabistado. Bistado! Alang-alang na tiyempo ta diri sa ato sining nga pagpangalagad sa aton makauturan kung gusto magpangita sang kampyon. Nga manog kayo sang ato sining nga mga kwan no? Sang aton nga mga cellphone, mga gadget. Halin sa iPhone, pagkato sa Android, pagkato sa digital camera, pagkato sa laptop, ma-share ka mo sa G&G Gadget Repair. G&G Gadget Repair ara na pahamtang sa may area sang third floor sang SM City Iloilo. Sa may North Wing, no? Kadto kamo to, ma-share ka mo dito sa Cyber Zone area. Sa third floor sang SM City Iloilo ara da ang G&G Gadget Repair, no? Lagaw kamo to kag magpakahios ang inyo sini nga mga
cellphone nga mga guba, naglutaw sa tubig, nagkalahulog, nagkalawasdak, tanan. Bistado! Nga klase, may mga kampiyon sila dira nga mga teknisyan, mga kabistado. Bistado! Oras na ton karon nakalabor kita sa 21 minutos nakaligat sa launa. May kita chimpo diri sa ato sila nga pagpangalagad. Abilan taon ta kung may mga inog shout out pa di. Kay Recta CF SPHPJ, shout out Idol John sa Obliga family, especially kay Nanay ko Selvia Obliga, solid Bistado listener and supporters, followers at Sabana Subdivision. Uy, thank you ha. Kay Peter Standarte, si Kwan, si Pakas Juna Labs Kapulot, Kas, kun ari ka lang diri nakabaili katani laban-laban matapok gining inyong akwan ako nga daan magbaili ha way kuya kwan way pugong-pugong ya amo na gani nga may lang gani kay way ko nakakadto kay perti sakon kasako gid way ko chimpo nga makakadto da kay ko nakakadto ko laban-laban maligo kagid sang yabok Bistado! ka aso niyang agi kuya sang tiil ko kun magsaot kuya mo Bistado! Laban-laban mang hilamo sige jabok sakon kun ako magsaot kag magdisco na simo. Okay? O diri pa sa iba naton nga mga viewers sa GC News Live, kay Laila Altelio Hirotse, sila nga ako nagahunting ako sang gwapuhon. kun mag simbang gabi. Sa kay Arnel Baldomero da, kay Laila Altilio Hirotse, kay Edgar Lausing Dalipe, sa Smallville Compound, Ria Capanas, mayong hapon ihada, kay Berna Salvilia, sino pa, ay kay, kupos ko nung karito dira sa gym, dati idol may ginpakupos kuno nga karito dira sa gym guma inang may ginpakupos si May Kasabuinan niya shout out da sa mga taga Sasis Flow Boys especially kay Boss Binig Chicks Boy mayo lang viewing sa inyo tanan-tanan Bistado ni Idol John. Okay. Hadlok si dati nga kapitan sa kay Erika Aligroda, kay mayang hapon, kay Eunice Gumban, okay, kag sa kay F. Cormida, kag kay Yolanda Diamante. Okay, thank you gid sa inyo tanan-tanan sa YouTube ta lang taon ta kung may ari pagid no sa YouTube naton. Maying hapon kag acknowledge sa ato sini nga YouTube viewers sa kay Antonio Razo, Bistado John Kapulot, micro peeling gamitin nila. Micro peeling daw gamitin nila adra sa may kwan sa flyover ne. Okay. Kay Rocky Rivera, good morning everyone watching from Batangas City. God bless you all. Okay. Kay Milnois Garche, Nyaga ta idol. Okay, bo salamat kid. Sa kay Roth Elmoznino, good morning Sir John. Good morning man. Kay Lorenzo Piramya, waay kagid paglubad idol. O ba? Thank you Thank you sa ato sini nga mga viewers sa YouTube ang mga YouTube channel, mga YouTube viewers naton, ginakdalis man naton. Thank you so much sa inyo sini nga pagpaikupod sa aton nga live diri sa YouTube channel naton. So ang ato sini nga pag-broadcast makita ninyo sa GC News Live, sa Radyo Bistado nga Facebook page, kag sa Radyo Bistado nga inang YouTube channel nan. So subscribe man kamo abi sa akon nga YouTube o hindi bla? I-subscribe man YouTube ta. Pila pa lang ni aton nga mga nga mga subscriber sa YouTube ta, daw pila pa lang ni sila man. Mga 7,000 pa lang Abi himuan nyo man abi mga bisan mag 20,000 lang abi ka mga subscriber sa YouTube channel naton. Total
ang aton nga Facebook page may ara na kita mga kabistado nga kwan sa Facebook page ta. Isa ta ka Facebook page is 81,000 ang GCNL. Ang isa ta ka Facebook page ang Radyo Bistado may 54,000, manog 55. So abi sa ato nga YouTube, abi sa mga viewers naton sa Facebook ta, pwede ka mo makasubscribe sa aton nga Facebook page, sa aton gali nga YouTube channel. No? Bisan mag 40 lang bisan mag 20 lang gani, no? Bisan mag 20,000 lang akon nga subscriber sa YouTube channel ko, okay na ko. Pasalamatan ko na tanan, okay? Kadto kamo sa YouTube ninyo nga kwan nga sa YouTube, pagkatapos pangitao nyo lang i-search ninyo ang Radyo Bistado, no? Pag search niyo sa Radyo Bistado, amo na ang aton sini nga YouTube channel, no? I-click nyo lang ang subscribe, tapos i-click ninyo ang bell button, no? Para nga ma-notify kamo once nga mag-live kita mga kabistado. Okay? Ayos? Wala, sige. Daw lang alang na tiyempo ta diri sa ato sila nga pagpangalagan mga kabistado. Bistado! Sa ngalan sa aton nga mga reporters, mga naghatag sa ato sa mga information ka mga balita, halin sa aton nga mga reporters, upod naton sa ato sila nga technical partners, ang aton sila nga digital platform architect with kabistadong Richard Meribeles. Bistado! Upod man sa ato sining mga reporters, kabistadong Joshua Haka, kabistadong Vincent Villano, kabistadong Bonnie Somblingo, kabistadong Aaron Ripuyo, upod sa ato News Center, kabistadong Karisma Lagaw, sa ato sining northern part of Negros Occidental, kabistadong Joel Abilay. Bistado! Huwag naman siya, alang naman siya siguro. Bistado! Kagiban paginaton ng mga reporters sa kinanda ko naman yung abyan sa kahanginan, Idol John Alujado Kapulot. Sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, ti onas ang pagbato, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang atong pagpukyon, upos kita sa atong mga handon. Pasanit sang syudad, ang iya abilidad, galing mga kasimanwa. O kay Jun Kapulot na, kay Idol Jun Kapulot, ang pagserbisyo makasigurado.